Mga kapuso, 5 kakanding patay matapos nga gintiros ang airgun sa Haro, Iloilo City. Si John Sala nakatutok. Dismayadong mahimata ni alias Noynoy sang nakita niya patay na 5 ka mga hinuptanan nila nga kanding sa compound sa ila kasilingan sa barangay Balantang Haro, Iloilo City. Ang mas ginalain pa sa ila buot nga ginpang tiro ini gamit ang airgun sa ila mismo kasilingan. Suno kay alias Noynoy, masabing nakahigot ang ila mga kanding apang banguntuman kay init ang panahon subong, ila na inigid pang buyan. Tubtob na nakasulod ini sa compound sang pamilya ni alias Juan. Bangod ginaligar ginpangharap sa mga kanding ang mga ginapang tanom nga utan sang kasilingan na impito kuno ang tag-iya ka gintiro sang airgun ang mga kanding. Nagaigot sa Monlote, kaso lang kay grabe ang init, ginbuyan niya. Nagpamalibad na magatubang sa kamera ang kampo ni alias Juan apang suno sa ila. Makapila ka beses na ginsaway sa ila mga tinawo ang mga nagasagod sang kanding apang wala ginaksyonan. Ang masami pagsulod sa ila compound kag pagpangharap sa ila mga tanom nga ulutanon. Una nga nagresponde ang Haro Police sa insidente pero gindala sa lupo ng barangay ang reklamo. Piyak ang kampo na kadto ang ilang representative kag naghambal nga sa Wednesday lang kami maistorya sang tag-iyagid sang kanding. Samtang naaktuhan naman sa mga residente sa barangay Nangagim, Iloilo ang ginakawat ni alias Flo ang kanding sa lugar kag dali-dali ang ginpalagyo karga sa tricycle. Nadakpan si alias Flo pinaagi sa hot pursuit operation sa Miagao Public Market. Suno sa Gimbal Police madamo na sang insidente sang kinawatay sang kanding sa lugar kag ginatudlo nga si alias Flo ang may kahimuan. Na-recover man sa kapulisan ang kinawatan nga kanding. Upod kay Romel Porquia, John Sala, One Western Visayas.